Mayong gabi Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa tanan naton nga mga kaalagad kag salangga naton nga nakatutok sa aton nga programa. Happy Tuesday evening mga langga. No. Mayong gabi sa aton nga makuturan nga matag paramati sa 16 ka kabaramanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka kabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa mga kaiping naton nga kaprobinsyahanan. Ang probinsya kang Antique, probinsya Taclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, and as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita syempre sa aton nga pagtamyaw sa tanan naton nga mga langga nga nakatutok sa aton online streaming, pinaagi sa aton nga official Facebook page, especially sa aton nga mga overseas Filipino workers. Happy viewing sa inyong tanan. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa emergency broadcast ang 88.1 Kadar FM pinaagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the most Reverend Joseph Advincula Jr. DD, Cardinal-elect. Sa pangalaman sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Flor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton station manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, na pinatangis niyo kagabi. Oo, nanaga sa ulog pa. Sa Ay, Yakaglawan birthday sa niya! buong. Happy, nalipit ako ginawag-greet sa akin program. Happy birthday sa aton station manager. Happy birthday! Muna yung nagtangis-tangis sa gabi. Ka birthday niya sa buong. Siguro. Naga pa, ano lang to kayo mo senyor. Monsignor, back ka naman. Back ka naman. Happy birthday, Father Rorog! Happy birthday sa aton nga program manager, sa aton nga station manager nga ara subong sa Roma, Italia, kay Don Reverendo Padre Virgilio Ciudadano Jr. From Casac family, and of course 88.1 Kadar FM family, no? Yeah. We wish you nothing but the best in life. The best, the brightest in life. Padayon sa gihapon sa pamati. Alam na daw always there. Karon na iba namon yung message na basta magtinangis ka na dahil sa Sa pangalan sa ating Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jo Campo, sa aton nga technical team, Engineer RJ Borja, Alagad Mingwego, kag aton partner technical sa mga gabi, Alagad Maria Jean Lorene Bagos. Manging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Inen DJ, nga manangit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy. Kagang DJ nga kasing anyag sang inyo nga gabi, this is DJ Pretty. Para sa programa nga gindihon, para sa tanan. Bata ka man o konti gulang. Sa sining malinong kag manamig nga kagabihon, pabagyo nga kagabihon. Gusto ko naman nagsulod na siya sa par. Ay, ara naman sila. Kaingit ba? Oo, asin. Tapos wala pa gani, may ara na naman isa pa gid. Bugot dayon. Man pala. Duga ako sa sakit sa ngipon. Gani. Ada bagyo man, dugasod-gasod lang. Nano ni man tabuhi taman. Ano na to gani? Pare sige ako na. Padayon. Opdanta ka. May problema ka. Ngipon ko ga. Ngipon ko ga. Bumuta na lang. Bumuta na ga. Ako wala katawa mo na. Ano na lang ganay. Luoy man. No, tig sa lalaki tayo man sa ngipon sa mga tig ulubo, tig sipon. Tanda-tanda na mga sakit. Kompleto sarkado sa wala lang ko ginubo. Wala Ako ginuubo pa actually. Ginsip-on lang gid ko. Ako ginuubo sip-on. Kagina actually, jutayan lang ako, hindi makabangon na naman eh. Jutayan lang. Oo. Dultik lang gid. Actually, wala ako nagbawo nung inulbaan na naman ako gulpe. Oo. Tapos kagina sa udto daw tumbahon ni gid ko. Kinangling Ano ka na tumbang? Oo. Budlay matumbaga. Oo.
Budlay na daw yung binagyuhan ko lang Oo, sila, di ba? grabe lang Tama ga. lang kung magbagyo, magkakatumbang mga puno sa No. Isubong ba sa inyo mo tanin na Oo. bangatan mo? Oh. Grabe. Anyway. Oh. Ta! Dali na! Ito na ng singgit ka, kada hindi mo kasinggit. One, two, three, go. Ta! Dali na! Storyanta! Yeah. Happy Tuesday, Thursday evening, mga kaalaga. Paliwatan naman ni mo na. Liwatan wala. Ano yung naman ng Sabado Domingo na? Gani man, no? Puli ka mo? Sana all. Oo. Sa after sa program eh. Sa After sa Domingo. program sa alas 10 ng gabi. Ha? After sa program sa Sabado. Hindi, sa aga na eh. Aga sa Domingo. Tapos balik na pagkahapon. Bawa. Oo. Pwede ba pagkaaga na lang, di ba? Ay, kayo sa bala mo nga, isa kami ka, ano nga pamilya. Diyos ko. Ba? Tulogi naman to si Papa. Gani. Bisita Papa, namin ano si rin Papa. pangalan? Papa Nanoy. Nanoy. Hindi ako mo na yung tawag sa iya. Papa Nanoy. Si Mama Dasong, si Mama Aning. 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 Ano Nanoy? Basta wala noon kanila bara. Ano na? Basta wala. Stirawag na sila magkanto sila. May gabi na sa inyo, Drai. Ay, gabi pa! Dali na. Oo, no, speaking. Start sa speaking. bansang, pag-close na sang mga, parang nakakadto. Dapat after November 4. After na November 4. Kay from today, no, to October 29, to November 4. Sarado na ang mga patso, so hindi na allowed. Oo. Hindi mo nakabuli, galing, no? So after na. Dito na lang, sindi para sa balay. altar. Oo. And of course, pamisahan. Oo, Aton misa. nga mga pinalangga nga mahimata. And speaking of pinalangga nga mahimata, nadumduman niyo pa ba sila? Nadumduman niyo pa bala sila? No? Galing nila tabi, we move on with our lives. Tapos, parts ang pag-move on natong kaisa, nililipatan na natin sila. Nadudumduman na natin sila pagpalapit ang November 1, ano? Ay, di ba gano? Guilty ka man. Ahay. And speaking Speaking of that, amo naton nga pag-istorya diri mo langgang ang mga kalaga diri sa itong programa. Ang pagdumdum or aton nga mga nadumduman. Mga tao, mga bagay, mga butang nga hindi naton malipatan. Yan ang hindi ako nga bahin sa aton nga kabuhi. Kag nanginda ko nga bahin man sang aton nga pagtinguha. Agud to nga makapadayon sa kabuhi. Ano manda ang inyong mga sino ang inyong mandara mga nadumduman? Ipaambit diri sa aton nga pagpangalagad sa Istoryahan ta program sa bunga gabi kay aton na tagan sang kabuhi diri sa aton nga pagpangalagad. Yes. May nadumduman ka bala? Ano ina? I-share na. Storyahan to. Istorya na. Istorya gamay. Kabida po. Magyan. Ano bala ang significance sa pagdumdum naton sa aton nga mga especially subong no padulong na ang Piesta Minatay. Adlaw sang mga santos, di ba? Kag subong man sa aton nga mga himata or mga himatay mga kapyanan, no? Diri naton istoryahan ano ang importansya sini no sa aton nga pagpangabuhi. Kag paano bala no ang mga dapat or ano ang mga dapat naton panumdumon sa pagdumdum no kag pag celebrar sining mga special nga mga inadlaw mga kaalagan. So i-share diri sa aton nga pagpangalagad sa programa Istoryahan ta pinaagi sa pag-comment sa aton comment section sa Facebook Live or i-text Sa aton nga mga hotline numbers nga naka-flash sa inyong screen sa mga nagagamit ng smart and talk and text subscribers, pwede magpanawag karon para mag-share sa inyong mga istorya sa 0907-621-6650 para sa smart and talk and text subscribers.
kag 090624644650 para sa mga Globe and TM subscribers. Aha. Alright, oras na to, alas 7:32 diri sa aton nga pangalagan. Pisahan ta atong nga istoryahan na yung mga kalangga nga mga kalagan. Ikalagan mo. Pag November, syempre Ano? syempre isa sa mga ginalook forward ko every year man no kay one time malang maniningat chance man para maglulupod ka maliwat kay di ba usually in the whole year busy ka sa imo trabaho, personal nga mga ulubrahon. Ako no gina-admit ko man na oftentimes especially subong no nag-start ako obra halos okay na sa akong bisan din na magpuli-puli sa baligid. The only reason why nagapuli ako bagod kaisa may mga importante nga lubrahon or kung kaisa naidlaw kay papa, kung kaisa kinanglan ko lang siya katuan. Masumo man to admit mo. Kag tagaan tawaan it kwarta. Kag syempre pag bisita kay papa nanoy man sa sementeryo, every November 1 is chance nga madumduman liwat kung anong mga kaya ko pa madumduman. Kaya actually honestly grade 5 ako sang napatay si papa so halos gagmay lang gid ang akong memory gid nga upod siya. Ang problema lang is syempre isa pagid kay ang trabaho niya na sadto sa Manila and wala kami masyado gaupod. So November 1 lang ang chance nga makabisita gid ako sa ngayon purpose no. Kung magpuli ko sa Agnaya although ginakataon ko man siya pero mina lang nga time masakit man o kung masubo man panamdum mo no nga kapag napatay ka na gid man people moved on, no? Bisan wala ka, nadudumduman ka lang nila kapag may mga problema liwat, may masad sa liwat nga. Pero not every day, no? Siguro part naman na isang kabuhin natin. And that's also a sad fact, mga kalagad. I myself, no, guilty gani hambal ko sina. Pero, ang pinakamanami sina is, balon mo, in the bottom of your heart, nga bisan wala na siya, no? Bisan hindi mo na siya makaupo physically in this world. May tao gid nga naghatag sa imo sang kabaskog. Bisan hindi mo siya makita. I mean ang strength no nga nakukuha mo sa sina nga tawo, hindi mo man gani na makaupod. Imposible mo na nga mahag no kung nasubuan ka. Imposible naman nga mag-respond sa imo kung gaistorya ka, kung ga-express ka. Basta ka mag-istorya sa imo karon ka. Wala problema, no? Amang balakibot ako. Oo. Ang manami lang syempre is hindi na, no? Do press lang na sa aton nga faith nga, hindi man nato nakikita. Nababatsakan na natin their presence, ang iyang presensya sa atong kabuhi. And hopefully, no, sa adlaw-adlaw nga tanan, no, ara si Papa para i-guide ako, kag balan niya man, no, bisan di ko siya permi madumduman, balan niya kung ano ko siya kapalangga. And as much as I wanted to be with him every day, no, balan man ni Papa nga, may mga bagay makita nga ulubrahon. And, di niyo ko pag-ilugon mga kalaga. Pero mabisita ko sa tapos na Next year. Hindi Sa mo tabi ako. Sila pa maduaw sa imo, di ba? Duawa na nga daan mga langga. Nagpo pa nga sila magduaw sa imo. Problema sila pagduaw nila may dalaman sila sa mga hindi mo wala nagligan. Ang mga biko. Ang mga ilingon. Oo, no. Pag magkanto ka sa kami magkanto kami sa bato, gina sila, ginaputsan sa Gisang gagmay lang, tapos ginabutang nila. Tapos ginakuha man, ginabalik man, syempre. Kanugon pa. Hindi ka ganun sa mga ido, mga pisina. Sa buang. Okay lang tayo hindi naman para at least makaunan mo sa diba? Ang ibang sina, ginabilin lang, of course, para siling nila na nila. Nagatuto mo naman sa dito. Kinabuhi, di ba? Kami, di ba sa altar, pag nagapangadi ka mo, may ang mga pagkaon para sa ila. Tapos ginabantayan naman pagkatapos naman pangadi, kung may iban ng mga kanon, tapos sa ito, hambali mama, may iban ka, no? Kaya? Mga 4 kabilog. 4 na lang bilog. Yan ang iban. Pinisip mo ng kanon. Gali. Ginibanan mo rin sa guyong. Basta ginibanan siyang kama-kama. Oo, labay. Ang problema, akong kama-kama nagkuha. Yan, Oo.
ano pa yung mga nadumduman? Aside sa mga Nanalata ko na eh. Aside pa sa mga minatay. Mga buhi? Oo, mga buhi. Ang gusto Pero may, touch. pero may kung nadudumduman? Wala. Wala, gusto. Wala. Ako nabi nga utok. Kaya ano, para subungad lang may paramdaman ko. And the next day ko, ano mga kinanglan mo paramdaman mo. Naka-system siya. Wala ako masyadong may ginapanirdaw. Robot ka. Wala siya. Parang ka sila siya utok ko. Bakit ka? Paano? Ginadumdum, syempre, kung may tao nga nagapalangga sa imo. Inang parang mo siya nadudumduman in a sense nga dahil siyang nagapa-smile sa imo, nag-hatag sa imo sa nga. Shikabashkog. Ano? Bashkog. Ano siya may nagapalangga sa imo? Ayun lang. Ano? Joke lang. Okay, so diba, kung may problema, di nagaluya. Oo, yes. Kasi kung may problema siya, nag-reject lang sa iyo. Gusto ko na reject. Wherever you go, wherever you are, reject. Only love. Dear love. So, no, at actually, ang time ko no sa All Souls Day, no? Kung kaisa tayo man sa pagdumdum sa mga napatay mo tagipuso. Oo, no? Naman. Kadungan, mo to ganing atong nga kuan nga quote, di ba? Kadungan sang antong ba ko gina? Kadungan sa pagdumdum mo sa mga nagkalamatay. Sa imo mga himata? Nga namatay. Oo. Dumduma man. Ang imong mga tagipusoon. Nga nag-agi sa kabudlay. Huwag man sa ito, di ba? Napatay ka. Oo, patay na patay. Patay na, patay na. Ay, ang marina, wala na. Pinatay na nandun niyo. Gano'n kagaliya, hinulsol ka na. Sorry. Mayo lang ko kaisa, may mga, may nagpabuhi sa Namagel. At least, no, may kapabuhi. may nagpapanguryente. Ay, gusto ko na. Agoy, baso ko na pata. Plastic na mata. Pero, sige, ang ato naman malangga, mga kalagad, no? Ang tugutan natin nga mag-share sa ilang mga nadumduman or pagdumdum moments. Ano man inyo nadumduman o kung pagadumdumon, i-comment lang sa ating comment section sa Facebook Live or sa YouTube account natin, no? Or i-text sa ating mga hotline numbers na ginlawag nato kagay na kansubong man naka-flash, no, sa inyong screen. Kay sining gabi, no, aton dumdumon, no, ang mga nagkalalain nga bagay, nga butang or tao sa aton kabuhi. Wala namin yung kaisa nga na dumdum mo, di ba? That's siningon sina. Siningon sina. Naka-move on ka na. Kaya ba yung gay na, nabisan sa atin yung mga tayo. Ay na nga ito pagdumdum, pamatuod lang, may naka-move on na kita. Pero sa gihapon, sa aton yung mga ay mata, no, nga mga nagtaliwan, dako gid ang nanginbahin sa kung ano makita subong. That is why nga hindi man dapat naton sila pagkalipatan. Pero kung sa mga buhi yang nadudumduman nimo, paano yun? Maligo, iga, tas pangamuyuin. Ligo at dasal. Kasi maano ka man, may mas masal. Oo. Ay. Liga-liga. Ano ka pa? Kumitas ang kasadya. Dawos ang kasadya sa kalibutan. Nanamdam ka table sa sa'yo. Paano dabi na, no? Isa sa mga ginapanumdum mo, ng tao, gidsang luyog mo tani kasi hindi ka gusto.
Oo. Budlay sinalangga. Ligo lang. Oh, igo lang kag manimba tutom sa pagpangamuhi mo. Hello, oy ka. Kasi kag Minata for me advice. Ligo ko po. kasi kag iba kaniya kay wala kang kapaligo. Pero man istorya no, alagad may. Pero next time na lang siguro sa Sabado. Kung may program pigit sa Sabado. Naligo ko pa mo yun. Hindi namin istorya ng mga handa. Mga handa kung pangalag ka. Oo. Aside sa handa, anong mga ginapang ubra, no? Ibanda biya na ano na hindi nang ipatok na tradisyon na yan sa especially sa mga baryo-baryo, pagsuksok sa mga kanadlukan, no? Sa inyo, Pero sa amin ko lang lagi na naman experience. I mean, like, may nag-costume dito. Wala. Oo. Ay. Sakto lang ko sa tuya mga tipon sang kandilang inahimo mong bilog-bilog. Oo. Wala. Matawag sina. oo, Nag-inaway pa kami sa ako magulang na lalaki pag pagkaaga na ni maginapangwa, no? Hindi during the time. Ang sapat siya. Oo, sa patsyo. Wait ako sa tunadlok. Dapat ako. Lagsong tinakalagoy. Ay, ako na yan. Oo, gani, no? Sumang siguro mga kabataan, wala na sinag-obra. May arak paguro man eh, pero hindi Kami lang sa tuya, ginaaway na yun. Ginawayan na yun. Ang konseptos, kung magpangalag-kalag, amin ang madala ka kandila, tapos malibot ka dala sa, ano, sa mga balay-balay. Tapos mga pangalag-kalag lang na. Daw trick or, ano tawag sila? Tapos, Trick or makaon treat. ka. Mga ginaon. Oo, kung ang kaisa, putos ka. Balutin mo ako. Naniwala na. Minsan galing sa pangalag-kalag. Okay na balutin mo. Atod ka. Sa amon na lang masyado. Oo. Abot ano yung tradisyon na yung madalak kandila, tapos gato ko sa piyak balay, sa mga balay-balay. Hindi mo daw, hindi mo man maubos ang bilog na barangay, pero at least damo kaya. Ang importante damo kaya nakaon, damo kaya dala. Damo kaya nakaon, damo kaya sang dalan. Oo, nan. Pero agad to sa mga langga na itong makalaga, anong tradisyon nila? No? Anong mga anong mga aktibidades, no? Anong nila ginakasakuan kung pangalagkalag on All Souls Day kag All Saints Day? Ano kon? Ang pinaka gusto ko mga part hanggang hindi ka kandila. Dulom. Kaya diba, wala sang iban nga. Sa palibot. Oo, wala sang iban. Kumbaga daw, wala sang iban na yung pasindihon, pasigahon, kundi ang kandila lang. Tapos kita mo, no, tanan-tanan, mag-amat-amat light ang tanan ng mga balay. Oo. No, may, ano. Ang sabi mo, tawat light lang yun. Oy! Hindi na hindi na dapat lawgan sa especially sa aton nga mga kabataan, no? Hindi dapat natupagampangan ang mga kandila, no? Nga nakasindi sa gwa. Panumdum sa mga ginikanan, no? Sa aton nga mga kauturan sa mga langga natong palagad. Bantayan gid maayo ang inyong mga kabataan, especially kung November 1 gid, no? November 1 gid abi sila Siyempre, ano man sila, excited na sila magsindi-sindi. November 1 is All Saints Day. November 2 amo ang All Souls Day. Pero November 1 ginaga-celebrate usually, no, aton nga based sa tradisyon man naton nga kinaandan. Pero panumdum sa liwat sa mga kaalagad natin, especially sa mga ginikanan, sa mga guardians dira, kinahanglan gid nga ra ginang supervision, no, sa inyong mga kabataan, labi ng mga gagmay pa, mga chikipigs. may ligmagang panghampang. Ang Bureau of Fire Protection magalibot maning sa karon, no, para panumduman, no, ang aton yung mga kaalagad, no, sa di man nga bahin sang probinsya naton o kung kabanwahanan nga maghalong gino, doble halong labi na sa mga kandila o kung sa mga kalayo mga kaalagad. Mas lalo na subong kay, di ba, wala na nagakato sa patio daw. Naman lang man ang ginalook forward sa mga pamilya na gasindi sang kandila pagkatapos sang before mag-gab-igid. So minampahanumdum sang BFP nga maghalong kita mga kaalagad. Mabudlay na sa crisis pa kita. Oo. Kag pagsunog budlay gid kay halos wala gid sa mga ubos ya tanan, no. Ang balgan niya ko kaisa, no, mas maayo na lang, although nga hindi man maayo, pero kung compared, no, kumpara mo sa sunog, mas maayo na lang, no, ang bagyo or baha
at least may mabilin ka kaysa sa sunog. So, panumdum sa liwat sa mga kalagad naton, ha? Nga ara gidapat aton yung supervision sa aton nga mga kabataan. But of course, ibutang taman no mga kandila naton malayo sa mga light materials, sa mga badasig mauyatan sa kalayo. Ilabi na no kung malapit sa mga tawag sinima sa mga kortina, sa mga papel or plywood. Mas maayo kung sagwa no sa aton nga panimalay pala. Tapos nang pag kumatumba man siya, dapat indigid no magdikit. Matumba mo siya. Hindi siguro daw pagtumba niya, patay siya. Patay siya. Tumbaya lang yung atupan. Tubi atupan. Mayo na. Sige. Oras natin na 7:47 diri sa aton nga pangalagad. May gabi na sa aton nga mga kalagad nga nagatutok diri sa aton nga palatuntunan. Kay Ma'am Marjeline Balsena Besa. Ay, ma'am. Idol ko rin nga Filipino teacher. Kay Ma'am Giselle DC Andrada. Daw maayo, ha? Daw maayo? Maayo naman ang lapis mo. May gabi sa mo da, Ma'am Giselle. Mas maayo, gid. No? Mas madamo ni nadunumduman si Ma'am Giselle kung magtawag sa chat. Tani. Makainala ta sa imo mga nadudumduman. Sa kay Sir Jilson Barcenas, kay Sir RJ Amistoso, mayong gabi sa imo da, sir. Ari si Sir RJ daw man may nadumduman. Kamusta nang delivery sa mga itlog? Itlog mo. Sige. Mayong gabi kay Ma'am Jopaz Manzanares Oquindo, Lodi, Guapa Mike, Guapa Real, good evening, keep safe, and God bless us all, miss you both. We miss you too, kay Ma'am Latlat Das Latte da Kimia, malamig nga kagabihon, kaalagad idol Guapo Yummy Real, kaalagad idol Guapa Pretty Maya. Keep safe always, stay healthy, good ka mo tanan. Dira sa inyo Ma'am Latlet, kamusta ang tradisyon dira sa All Saints Day kag All Souls Day? Pwede niyo ma-share diri sa aton nga mga kaalagad. Ano usually ginaobran niyo sa Taiwan, no? Nagluto-luto mabala si Ma'am Latlet sang nagligad. Doon nakita ko nagluto sa kwan, bitso-bitso. Di ba? Bitso-bitso from Pilipinas to Taiwan. Ano ba lang lutoon ni Ma'am Latlet May, no? Pag naman usually, no, pilit gig. Gani man, minaman ako ninong pagkakatari. Amin naman kaya naman banding sa kon lola sad to, basta pista min lapit ang pista min natay. Natudlaan niyo ko magluto sang mga tapos ng presi na inday-inday, bitso-bitso, biko, pero wala gid ko gyapon man. Ako kabalo ko magbitso-bitso. Kabalo ko mag-inday-inday. Kabalo ko magbaybay. Kabalo ko tanan actually. Weh, seryoso? Kabalo ko magbulig. Ako man, kabalo ko magbulig. Ginadapi-dapi. Kami yung gusto ng ginadapi, guys. Ang tawag sina. Ginapahurma-hurma, ganon. Ano tawag sila? Tomb. Ano sabi sa'yo? Kumalagko. Kumalagko. Nay. Nagila kumalagko. Ang Pinit. Sa inday-inday. Para sa inday-inday, di ba? Ang bayi-bayi naman, ginabayo. Oo, bayo. Gusto mo nang ginabayo? Oo, nan. After namin yung bayo. Ang bayi-bayi. Gusto ko na. Kung i-rate sa mga kalanon, pangunagid sa ako ng bayi-bayi. Kasi ang damo sa lugi. Oo, nan. Ako man. Bye-bye. Mas gusto ko tawag siya na alo. Ay, hindi. Suma? Inang... Anang ibos? Hindi ibos. Paladusdos. Paladusdos. Paladusdos sa inyo? Paladusdos. Sa amon gali. Ano gali sa amon tawag mo? Padalusdos. Padalusdos ka. May bisita kita. Karon mag-share sa iyang mga... Hello. Pag magkakanta siya. Kamusta, sir? Siya ito pakanta ko kayo malay natuwa sa gabi. Siya na nasip-on. Ako, isakit ang ngipon. So, ito ganay ko na may enough na reason. Siya pa pala na, ang SSC President. Supreme Student Council President sa Capiz State University Main Campus. Sir Anthony Lopez.
karon na taga naton sang chance si sir nga makakanta-kanta naman diri sa atong Yes. pagpangalagad. Oo. Kag for sure ba rin duwa ba si sir? Sa inyo sino galuto to sa inyo magpangalag collect sir? Si Lola Pina, hindi nagoro, no? Kaya pa ni Lola. Galuto pa siya. Oh! Ay, gabi! Ano na to niya? Siniga, ka nagpabakal sa Pina. Or salad, no? Malamang! Lagi na yan, awan. Ano? Na salad na pilit. Uy, Oh, wait, di ba? that's not salad! It's salad in pilit. No! Ay, kaya mga lakot niya, di ba? Sari-sari man. Oo. Oh, the fruit salad. Saging. Kamote. Oo. Ano pa? Ano nang, ano man, bilog man. Oo. Sago! At yung isang bilog-bilog sa wit-wit. Oo, di ba? Yan ang yung bilog-bilog. Pag sa wit-wit. Ano pa? Ang nalangka. Nalang ka. Oo. Di ba? Sabi ang langka. Di ba may lubi man na? May lakot man nga lubi? Oo, bas. Nan, Ngami. lubi. Pag ganyan. Oo, nan. Baw. Tapos Biko. Biko na. All-time Favorite mo, Biko. Ay, malukagay na bayi-bayi mo. Pero At una ang least. baybay. Tapos Biko. Oo. Gusto mo ginawa niya bayi-bayi. Hindi kita na yung sa bulsang baybay. Ang bayi ba sa mo? Try mo sa Biko. Try mo na yung Biko kung may latik. May May latik. Latik! Latik parang na si Ibus, diba? Ay, nabuang. Latik. Lasaura. Lasaw. Latik is na ang coconut. Okay. Okay. Tapos yung magic sarap dahil sa... Hello, Biko mo na magic sarap. Ay, kami ko, yung latik, magic sarap. Wala. Okay, kung maluoy ka. Wala. Nasawat. Kahit mo to. Kauti mo to. Diyos ko. Anyway, so much with that. Ano naman yung mga langga, no? Mga kalagad. Ano sa kambahanan, no? Para sa related man sa aton nga topic, kag subong man sa pag-celebrate naton, no? Kung pagdumdum naton sa duwa ka mga importanteng aktibidades o kon selebrasyon o kon adlaw, no? Sa aton nga kabuhi mga kaalagad. I don't know na kung kanta giwan ba si Bala hindi. pero lang kasi sa katakan na nga tu. Arte-arte ka. Isa lang man di ba tu. Oo, gani. Tamay na. No more goodbyes. Try natin na kung okay giman ni siya. Si Sir Anthony, ngita na dahil sir kung anong kananta. Stand by sa mga kalakan magabalik aton nga programa, Istoryanta. One day in the love of Christ we'll meet once again. We'll laugh as we celebrate a life with no end, where death has been overcome by our risen Lord. And there are no more goodbyes, no more tears, no more loneliness, and no more fear. Our pain turns to joy, darkness to light. In God's heaven, there are no more goodbyes. No words tell the gratitude we have for the gift your life was to each of us. We'll never forget. May angels now lead you home to our risen Lord, where there are no more goodbyes, no more tears, no
more loneliness and no more fear. Our pain turns to joy, darkness to light. In God's heaven, there are no more goodbyes. Though now, with our heavy hearts, we go separate ways. We trust in the certain hope there will come a day we'll join you in paradise with our risen Lord. There will be no more goodbyes, no more tears, no more loneliness, and no more fear. Our pain turns to joy, darkness to light. In God's heaven there are no more goodbyes. In God's heaven there are no more goodbyes. Oras natin sa 88.1 Kadar FM Philippines Standard Time, alas 7:58 sa gabi. For God so loved the world that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him might not perish, but might have eternal Eternal life. No more goodbyes. No. Kanami isang kanta para sa aton nga mga kauturan, no? Nga mga dumdum suwa. Ito, oh! Magtalang mo na sa'yo. Dogariya man yung maton. Ano kang... Basta... Sino ito ito kabantayaw? Sige. Sa mga langga natin yung mga kalagad, no? Share nyo din sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi ang inyo nga mga nadudumduman, no? Mas maayo gid kung ma-share ninyo ang mga nadumduman nyo sa mga himata ninyo, no? Mga hindi yung malipatan, di ba? Or bisan man, no? Sa mga tao nga nagbaya sa inyo. Mga rason ko nga, mamalagi na bisitahan nyo man mga patay nyo tagi po sa November mo. Daw-daw, man patay nyo nga tituso. Basta dira pa lang ninyo mapaminag, may katapusan, kalibutan. Sige. Oras naton sa Kadar FM in punto alas 8 diri sa aton nga pagpangalagad. Standby na sa aton nga mga kaalagad. Aton nga pangamuyon ang Orasyo Imperata patok sa coronavirus disease 2019. Magabalik ang atong programa matapos ni aton nga pagpangamuyo. Orasyo Imperata batok sa 2019 novel coronavirus. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga amon Amay, nagadangup kami sa imo sa amon kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa 2019 novel coronavirus, nga nagadala sang kamatayon kag nagapamasakit sa madamo. Nagapangayo kami sang imo grasya para sa mga tao nga ginatugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag sang ginhalinan sang sini nga dapaw kag sang iya sini paglapta. Tuy-tuyi ang mga kamot kag utok sa mga espesyalista sa pagbulong agud nga ila at ipanon ang mga nagabalatian sing may ikasangkol kag kaluoy kag sa mga ahensya nga pribado kag sang gobyerno nga nagapangita sang bulong kag kalubaran sa sini nga epidemya. Nagapangamayo kami para sa mga nagabalatian, kabay nga mag-ayos sila gilayon. Hatagi kami sing grasya
sa paghikot para sa ikaayos ng tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini paagi kay Hesu Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabki ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Maria, dalangpan sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. San Rafael, Arkanghel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Oras natin sa 88.1 kada FM Philippines Standard Time. Alas 8:05 na sa gabi. Kag pagpatak alas 8, pahampang sa kahanginan. Ang butang nga cellphone wala diri. Ang ilang diri ang aking nga talking text. Yeah, mono. Sa mga langgay naman, pwede nakatawag sa ating hotline number 0907-621-6650 para sa Smart and Talk and Text subscribers. And 0906, tama? 0906-246-4650. Okay, sige. Tawag lang ka mga langga naton ng mga kalaga diri sa aton nga palatuntunan. Kag aton na ano pagasabton. Inyo nga mga pagpanawag diri sa aton nga programa sa Istoryahan Ta. Mayong gabi anay sa kay Tita Marcar, Grand Floor, Dia,
musta? Kadira. Please, tita sa mga. Tuliin. Ilang. Halong-halong lang na. Kay Ma'am Letlet, ang baliyaw. Wala sila di ga-celebrate. Ako gabasa. Sige. Sige. Wala sila di ga-celebrate sang All Souls Day kag ag ila diri fiesta minatay. April gakadto sila sa ila sementeryo kag magsunog sang papel kag gadalaman sila pagkaon isda, karne kag manok. Diba? Isda karne. April weird. Oo. Anyway. Sari-sari, no? Different school. Different celebration. Yes, tama man. Marami kanila. Pagkaon nila isda, karne, kag manok. Specific, At ang puro pilit. Oo, no? Biko. Bye-bye. Ano pa ganang isa? Balenciana. Balenciana ba? Favorite na ni Mama. Especially kung ang Balenciana, Madam do Paella na ganyan. Nan. Paella man, no? Oo, do Paella siya. Yung may mga lukon. Nan. Ano yung mga seafood na ganyan. Oo. Diba? Mas maayo gid at least naibaluan naton ang tradisyon man dito no sa Taiwan. Pero ikaw Ma'am Letlet, ano yung mga lutuon dira subong no sa pagselebrar no pagdumdum sa aton man nga mga himatakan ng Taiwan. Ano yung mga plano nga lutuon dira sa Taiwan? Nagligat to nakita ko nagluto-luto kagid ya ma'am. Sige. Oras na talas 8:08 diri sa aton nga pangalagad. Anyway, sa liwat no sa balangga naton nga mga kalagad, pwede na or open naton nga hotline number para sa inyo nga pagpanawag. 0907-621-6650 o kung 0906-246-4650. Kago of course, no, pwede ba kayo maka-request no, sa inyong mga paboritong ambahanon na pwede naton ma-play diri sa aton nga pangalagad subong gabi diri sa Istorya Hantak. Pero sa no for the information sang mga kaalaga naton no paano naton kung ano bala ang All Souls Day. Sa aton nga research no sa Britannica website ang All Souls Day kuno sa Roman Catholicism a day no isa ka adlaw pagud to nga idumdumon ang tanan nga mga imata naton nga nagtaliwan. Especially itong mga gimbunyagan no, ng mga Kristiyanos na ginapatian naton no, nga ara pa sa purgatorio. Kag it is usually or it is observed on November 2 no. So na-mention ta kay na November 2 ya ang All Souls Day. Kag pinaagi sini no diri naton ginadumdum mga kabiyan pinaagi sa pagpangamuyo kag pagbisita no sa mga sa sementeryo or sa mga pansyon. Mga gilulubgan nila no. Sorry. Dito dapat yung mapindot. Tinig kayo ng pindot. Tamo lang yung mga ginapindot. Tamo lang na. Actually, Consequently, certain days are devoted to intercession for particular groups of the dead lang, no? For certain or particular group lang. Meron sinagaling. Pero sa mga kalagad nato na, kung gusto ninyo pamisahan inyo nga mga himata nga nagtaliwan, aton nga mga simbahan, bukas man mga kabyanan, no? Sa pagbaton sa inyong mga intensyon, may ara ang iba niya simbahan nagbutang sang papel no sa pertahan or sa kilid sang simbahan agud to nga sulatan sa inyong mga intensyon. Kag diri sa aton sa kasakti of course no, pwede man ma-text sa inyong mga intensyon diri sa aton nga pangalagad no kay kung may mga misa kita pwede naton ma-include inang inyong mga intensyon mga kaalagad. Doon na maten mo na. Okay, usually mga sa muli nga akong inadlaw, dahil ang mga pamilya, di ba kita nagligad sa to? 29, 29, wala na kita sa to. Gani. Earlier pa gani. Oo. Tapos daw, ano na tagabalik, di ba?
Tapos na. Subong bala. At least na ano na kita makasindi sang kandila. Bisan sa aton lang ang mga ano. Balay lang dahil. May nilang masubo, no? Na ano mo man na experiencehan nga sindi ka kandila kundi nga parte sang balay siya nagtalikuan. Wala. Oh, Creepy ato ya. oo. Kasi wala. Wala. Kaya di ba siya tuguro napatay sa inyo? Napatay siya sa kakwarto namin sa balay sa Ginaya. Sa inyo na sindi Wala. Hala ka mo. Kaltal lang, ged. Altar lang. Tapos sa gwa, dito kami kasindi. Malay niyo siya na mabitbit sa kandila. Antay, gayto, surprise man kay mga pagkamatay. Pero, anyway, isa sa mga pagid, marami nga, minagana ko ng balnodok subo. I mean, hindi, kumbaga, wala natong gikangdan ang meaning nga All Souls Day. Kaya diba, usually pag All Souls Day, bisan tuod time ini siya para sa pagdumdum sa aton ining time para maglulupod-luwat ang family, diba? Kaya diba, sem break ni pag sa high school ka. Siyempre ka magkilit-aray ka. Nabantayan kung isa to. Isang break mo. Magkilit-aray ka mo sa imo mga classmates. So, pabugal-bugal ka mo Sa natabo niyo sa school, diba? Ay, ako bugal-bugal. Kung pila ka bilog to. Sem break sa high school. Tapos makaupod mo yung mga classmates. Kami naman lang mo ng time nga daw malawig man ang leave no pag may trabaho ka na. All Souls Day ginasugtan kita at least mga 2-3 days kung kaisa. And namo nagapauli sa sinanga time. Ang problema lang dabi syempre subo nga tiniol mi na sang COVID. And mabudlay kay usually prepared damo gakanto sa patio no. And hopefully di maging parehas mo sila kasuwatan Christmas, no? Pero fighting mga kaalagad. Hay, nako. Pero actually kung kaisa sa kada komunidad no or probinsya or banwa may kanya-kanya man nga nga tradisyon nga ginasunod di ba sa na mention na ako no, dito sa amon niya temo na ako din usually na patay ang tut ka subo ko na naman dito ginasindihan gid sa kandila pangita presabi sa bomba pero nawala ng bomba. Pumatay siya sa bomba? Oo. Okay. Ginatake. Ginatake. Okay. Nagapaligo. Hay, tapos pag wala ng bomba? Pangitaon. Hindi. Dito sa side sa dinampan sa taong bomba, di ba? Oo. Daw pa nabi, no? Panimadon. Okay. Na padara ang iyang kalag. Or pinaagi sina bisan to naman sa langit no. Madumduman or makita man niya nga nagakabalaka no or tawag siya ginadumdum siya sa iyang mga mata nga nabilin diri sa kalibutan. Kag ginabalikan atong masubo nga lugar no kung sa diin siya nagtaliwan. Subong ko lang din nawalaan. Usually, dabi kami sa altar lang. Tapos, pangadi lang, no? May pangadi lang. Tapos, mga katigulangan mabala sa amon. Yan mga as in super mga manugpangadi. Bala, may mga ginapapatawag sa balay. Tapos, may nasa lang pangadi. Para sa mga kalag. Ay, anyway. So, Kita ko din mga usually ginakanta. Usually ginakanta. Tapos ako mo gusto daw pala daw kayo kasi ang mga siya. Pero aton yung mga kaalagad no, pwede gid kamo ka palabot ri sa inyo nga mga mensahe. Ginapakita ko gid ang datog gid lang facts about sa celebration. Ako na pagdumdum naton sa itong mga mata. Of course, celebration masang All Saints Day. Hindi ko gitabi makita. Ay, may mga pangri. No? Okay. The importance of All Saints Day was made clear by Pope Benedict XV. Was in 1914 to 1922.
Ini matapos nga gina-grant niya sa tanan nga mga kaparian ang pribilehiyo nga magselebrar sa 3 kamisa sa All Souls Day. Isa para sa mga himata nga nagtaliwan, isa no para sa mga intensyon, kay isa diri ang intensyon sang Holy Father. Okay. That's why nga daw nang tradisyon naman nato no ang magpalawag or magpa-intensyon sa aton mga himata nga mga nagtaliwan. Kag oo no pinaagi sini abi daw mas nahatagan pag isang chance no nga hindi man chance gid no nahatagan pag isang kagayunan nga mapangamuyuan sila no mapalapit sila sa aton nga makaako no nga especially sa ginahambal naton nga ara pa sa purgatorio no pinaagi sa aton nga pagpangamuyo wala untat nga pagpangamuyo of course sa pagpangayo sang bulig sa simbahan sa mga kaparian naton mahatagan sa kagayunan nga mas mapalapit pagid sila sa aton nga mahal nga Dios. Dili damdamo pa gali no sang buot silingon mga kaalagan. Pero sunod naman ang siguro ang may lechon ko no kami. Wow! Sana all, may Nagka-request sa mga lechon. workers naman nga mga fishermen. Wow! Padali lang kami ni Ma'am Lechon. Okay, ano lang sa Baruto. Sige. Oras na to, alas 8:18 sa aton nga pangalagad. Na tingalagi ko nga man wala sing ano no. Oh, na parang duho rin pa si kinanglan ko nato ni restart. Okay. Basic na gid man ang ang number. Sige, ara na isa kambahanon no para sa aton nga mga kaalagan. Ini naman no para ini sa mga kinanglan dumdumon. Ang ilang nga mga tagipusoon nga napatay. Sige. Oras na to alas 8:18 magabalik ang programa Istoryanta matapos ning paborito ni nga ambahan. Stand by. Sa sayang mga araw nakasama kita, paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa. Punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama, na parang wala nang sisira ng lahat. Bakit ba dumating ang oras na ito? Nabalitaan ko na wala ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa ba bayan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buwan? Paano na ang lahat? Paano na ako? Tayo di ba't sinabi mo sa'kin na sabay tayo mangangarap? Bakit
bigla kang lumisan nang hindi man lang nagpaalam. Isang malamig na hangin ang iyong makap sa akin. Parang isang pahiwatig nang mapapaalam ka na. Di ba't sabi mo ko iwan? Di pa ba biyak na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayo tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pa ba biyak na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayo tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Sa kabilang buhay. Alright, oras naton sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 8:24 diri sa aton nga pangalagad. Pagbalik diri sa aton nga palatuntunan sa Istorya Anta program. Kag mention naton kaina, may ara kitang bisita, special nga bisita. We are very much honored no, nga makaupod kaliwat diri Sir Anthony diri sa aton nga pagpangalagad. Of course, so kay naidlaw man ato mga kalagad nga magpamati sang imo nga mga excuse me nagtigab daw. Magpamati sa imo nga malamiga nga tingog no. Kag karon ato nina nga pag-umpisahan diri sa aton nga pagpangalagad. Pero gusto namon may baluan anay no. Paano mag-celebrar no? Kamo diri sa ading kamo sa Kagay. No? Especially kay si Lola Pina no sang akon pagdumdum naton sa aton nga mga mata. Kag of course pag-celebrar sang All Saints Day. You know, bag-ogid ni sa amon ang All Souls Day, subo nga tuig kay nagligad nga tuig napatay si lolo. Okay. So bag-ogid kumbaga ang atmosphere subong namon lain. Pero sa una, among ginahimo galuto ug kami na permi wala sa amon balay. Pero sa balay sang utod ni Lola diri sa Dayaw, sa Bara, sa Tabay Bara. Galuto gina sa dasang biko, kala may hati. Wow. Tanan nga may ano gani? Malakit, pilit, tanan nga may pilit. Tapos amon obrahon. Pagkagabi nga madulom-dulom na ang kalibutan. Kuhaon namon ang mga bao sang lubi nga ginkudkuran sang gata. Kag amon butangan sang stick sa punta sa likod.
Yung namon flashlight butangan namon kandila dayon Ah. hindi lakat-lakat kami dayon sa dalan nga may Oo. ara nga dala nga do flashlight pero kandila. Ah. Astig. Amo nang amo no opisyo sang una sang bata kami. Wala ka ba sa nang gaano nang gapangalag ka lagi nang makadto ka sa piyak balay or sa mga Waay. balay-balay tapos makaon. Waay. Ay sa mo lang gid ya. Waay kami sina. Sa mga masamok kami ganyan. Oh, pero amo nang kinanda namon eh. Bisa mga bata sa mga makadto sa piyak balay galing subong, of course, may Wala pandemya, na masyado. diba? Oh, pero anong plano subong ninyo? Especially na Pina. Maluto lang. Nagbakal sa sang isa ka gantang pilit. Oo. Kami man lang nga duha sa balay, ambot kung ano-ano namon kaon ng isa ka gantang nga bugas. Oh. Mga nagkalag. Okay, hindi makakadto subong sa sementeryo. Oo. Ay, mapahuway sa banga. Oh. Pero nakasindi na kamo sa. Oo. Kay isang isa ka adlaw nagmisa dito sa chapel namon. Mm. Amon balay Okay. luyog gid ang chapel. So nagmisa to ang amon nga pura paroko Oo. sa Kagay nga ano ganin tawag sa Kagay inang mission station ano or Parokya. parish Oo. sa parish namon sa Kagay napamisahan namon ang amon nga mga namatay naman. Ah, okay. Pero ano mga paborito mo? Paborito Question and nga? answer naman ako. Nga mga kalanunon, especially kung Kalamayhati. Tagalalag. Kalamayhati. Kalamayhati. Actually man namin man Oo. kalamayhati. Hindi namin yung sa Dalawi. una nga daan. Kahit may ara nga luto sa una ang utod ni Lola ko nga ang kalamay hati inang pandit bala maisog pa sa maisog tong hubog sa Oh. pihak nga balay. Oo. Kay pagbutang mo sang kutsara, Mm-mm. hindi mo oklang kutsara. Oo. Okay, isa babali pa lang kutsara. Mabalik pa ang kutsara. Kay isang nabutan nila sa ref tapos pag kuan mo pagkut-kut mo wala. Mm. Balik ng kutsara. Di ba? Mga manami gid man, no? Actually daw, halos tanan man nga kalanunon kung tingkalalag daw kanon mo. As in. Oo. Ano to? May mga nagsasabing kung sino ang kasama mo sa ilalim ng Blue Moon ay siya na ang makakasama mo habang buhay. Kung naniniwala ka rito, maganda na dahil may Blue Moon sa October Oktubre. 31. Sige. Sana yun ha? Sana ang Sana yun, 31? sa Sunday. Sabado? Sa Saturday. Hindi na mag-duty dyan. Pwede man ta duty. Dito lang. Ay, galing ka mo nga doon. Kasi pulit ka na doon. Galing ka mo na din nga doon. Oo. Ay, kapag nga bambuhay na nila. Kapag dalawang beses nagkakaroon ng full moon sa loob ng isang buwan, tinatawag na blue moon ay ikalawang full moon. Unang nagkaroon ng full moon ngayong buwan noong October 2. Bagamat ang katawagang ito ay walang kaugnayan sa aktwal na kulay ng buwan, posible namang may mamataang literal na blue moon depende sa ilang atmospheric condition. Sige. I-report mo man sa mo kung sino mga upod, ha? Oo. Maragwag sa kangina. O si Lola, ganyan mga po niya. Pamabambuhay ginawa. Anyway, oras at alas 8:30 dali sa itong pagpangalaga. Sige, tagantang na sang chance, no? Nga mapabati sa liwat, no? Ang manamig kag manamig nga tingog ni Sir Anthony. Ginakulbaan naman ako. Of course, sala duman sa aton nga mga kaalagad kag sa mga estudyante or Sa Capiz staff State kag subong man University. administration sa Capiz State University kay boss. May ara kami nga Mass of the Holy Spirit. Sige, panawagan anay sa mga, sabi na sa mga estudyante. Labi na sa mga estudyante, ginapanawagan. Oo. Ginapanawagan. And then, gina-announce natin sa aton nga mga estudyante sa Capiz State University nga may ara kitang paghiwaton nga Mass of the Holy Spirit sa tanan nga mga kasalit natin nga mga estudyante, no? Gina-invite ka mo nga mag-join tanan kay university-wide ni. Hindi lang sa Capsumin. Okay, wow. Bilog nga Capsu System, 9 ka campuses. Malagpat ko. Maine, Davao, Pontevedra, Pilar, Tapas, Mambusaw, Burias, Dumaraw, kag Sigma. Ayan. So tanan kita pwede mag-ugyon tomorrow kag mag-tan-aw sa aton nga Facebook Live diri sa Kasak. No? Madamo kita nga pwede matanawan sa aton nga misa. Una bes ang Kasak nga Facebook page. Pangadua ang Capiz State University main campus nga
nga page, Supreme Student Council, Facebook page, OSA Facebook page, Capiz City University Main Library nga page, kag Capsu Infocen or Information Center nga Facebook page damo. Oo. Kag tanan dira naga either administrator ako or editor ako. Wow. Okay. Actually, daw ang saan ang sugod ni sir? May idea saan ang sugod ang Mass of the Holy Spirit sa Sa Capsu? Capiz City University last year. Last year lang, Last di ba? year lang gid. Ikaduha nga tuig nga may ara kami nga Mass of the Holy Spirit. Kag last year ang nagmisa man si ato mga Archbishop si Oo. Monsignor Joe. Oo, kag daw kan maniniya no, daw tawag sini halad man sa Capsu, especially sa mga manunudlo, sa administration, sa staff, kag sa mga estudyante no. Fun fact, no, Oo. you can correct me if I'm wrong kung may nabalaan ka man niya. Ang pagabalo ko kami ang una nga eskwelahan nga misahan ni Cardinal Subong, tama. Advincula Ah. halin sanggin announce Gin-announce. nga cardinal na siya. Oo, tama sir. So, Oh, blessed gid ang Capsu Oo, sa ba? sining nga kahigayunan. so, kung no? bless bad ka biga ari diri. Okay, mangi makaupod kami boss. Yes, Technicals eh. technical. So, ang mga hindi makaupod, diri lang kamo sa baba pamati lang kamo. Ano na? Masimba ka gid ya. Ay, wala na space. No space for new messages. Hindi tiwaan ta no. Kag amo na aton nga mga kaalagad no sa especially sa mga nagaupod sa aton sa tos nga misa everyday sa Kasak official Facebook page alas 9 no. Basta matingala bala ka mo kag di ba kay may mga pagkatapos ang Mass of the Holy Spirit may mga message no. Basta matingala ka mo ani bilang suporta man naton no sa Capiz State University kag diri naton na makit-an no nga nagahugpong sa gihapon kita no sa tunga sining pandemya nga nagyan naton kinahanglan gihapon naton ang paggiya sang Holy Spirit no kag sa aton nga makaako. Kagaina gani nag-install ang aton nga extension office sang isa ka do exhibit sa school. Do amon na to nga do exhibit nito for Halloween, no? Isa dito nga ngahilagin obra, isa ka gamay nga or hindi siya gamay, actually dako siya nga piece nga Bible ang nakabutang. Ang ilang nga di pa makot nga man may Bible. Sining nila hindi lang kita puro health protocol kinahanglan may ara man kita nga prayer nga protocol para makabulig man sa aton no. Amo nang ilang nga hambal kagaina. So isa man ini ang Mass of the Holy Spirit sa isa nga ginaobra naton sa Capiz City University para mapakita ang ginasuportahan naton ang aton nga mga estudyante labi na gid sa ilang nga pagtawag sa aton nga mahal nga makaako sa sining tiyempo sa sining pandemya. Kag isa sa mga gid no maayo kag masiling naton effective nga hinganiban no. Kontra sa mga man nga sa isang pagtilaw sa kaboy especially sa mga balatian especially sa COVID-19 amo aton nga pagpangamuyo. That is why nga wala kita nagauntat no bisan nga na-restrict kita no or na natagan sang medyo gamay-gamay no nga problema especially ang iban hindi makatambong sang personal or physically no sa Santos nga misa pero nagatingwa gid kita no nga mapalabot sa gihapon ang mga maayong balita kay inipi pamaagi man sini no matagan kita sang giya no nga mangi mapag-un sa matag adlaw nga tanan. Agud mapakigwatuan na kaya nato ni tanan. Amen. Amen. Di ba? Wala puwasan tagi ni mga langga kalaga. Basta ara lang gid ang hantop kag matutom naton nga pagsalig sa Ginoo. Kag aton nga pagpangamuyo. Anyway, so much with that. Ari na ladies and gentlemen. Dahil pangitaan na sir din ni Dapit ang mga inini. Oo. Sige. Ginpraktisan ko ni Actually, hindi makakanta eh. Ay, wow. Ginpraktisan ko ni sa isa kadlaw, libagon ko sa una. Sige. Ay, wala ka monitor? Wala ko monitor. May ara ka na alagad may monitor nga pwede mapaulam kay lalagid no sa itong mga langga kalagad. Kay Ay, okay. Sige. Social. So, first time ko sinikakita. Calculator. Calculator. Alam, nag-play na sa Galileo. Sige. Dalang, balik. Sige.